Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang herd immunity ang tanay, ang aton nga herd immunity is when ang madamo na dako nga porsyento sang population na cover na enough nga hindi na gamay na lang ang tawo nga malaknan kay tanan na protektado. Sa aton subong nga sitwasyon, ang aton nga target is to reach 70% vaccination rate, 70% sa population na vaccination coverage sa mga tao para ma-reach ang herd immunity. Meaning, mas dako na ang tsansa nga ang remaining 30% will be protected kay less na ang circulating nga virus, kay tanan protektado. Although may ginahambal sila nga ginapropose nga with the presence or advent sang mga damo nga mga variants sang virus, base kinahanglan itaas naton ang aton nga target nga vaccination coverage para maka-achieve sa tinatawag nga herd immunity.